Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Sarang man kami malantaw sa K-Cut Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. 5 ka mga commercial establishment sa Bacolod ginorderan kag ginsaskuhan sa nagpakuno-kuno nga si Vice Mayor Elcid Familiaran. Masobra na sa 3,000 ka mga LSI kag ROF ang nag-inabot sa Negros Occidental sa unang semana ng Disyembre. MBCCI nagaayo sa Bacolod EOC nga hindi anay paghalugan ng protocol para sa mga nagapinauli sa probinsya. Call center agent ginreklamo bangod may armas kag gindala ang isa ka babae sa Bredco Port. Kag sa Good Vibes, mag-asawa nga chef naga-catering para sa mga celebrity sa Hong Kong. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, magamarcha gikan Capital Lagoon padulong sa Bacolod City Public Plaza ang grupo sang Bayan Negros kag mga kaalyado sini nga organisasyon buwas nga adlaw sa pagdumdum sang International Human Rights Day. Sa datos sang Karapatan Negros, 92 ang recorded cases ang extrajudicial killing sa Negros. Sunod sa grupo, ang Memorandum Order 32 nga ginpapanaog damlag pa sang administrasyon ang nagpabaskog sang crackdown sa mga lehitimo nga grupo kasubong sang ila organisasyon. Sa karon may 99 ka mga na-detain bangod sang pagpato-pato nga mga akusasyon sunod sa karapatan. Issue sa red tagging ay gatibong man sang grupo sa pagtililipon buwas. Ang pinakaulihi nga napatay sa probinsya nga human rights worker nga si Zara Alvarez sunod sa grupo ang biktima man sang red tagging. Para sa amon, ano man ang mga release ng AITF, hindi man nila mag-supersede sa konstitusyon at sa kinamatarong naton. Agyapon ang aton freedom of assembly, no? Ang aton freedom of expression, kung paano kita mag-ear sa grievances. Sa sini nga mga nagakatabo sa subok. Mas nagidlabi nga kinahanglan naton magprotesta. Ang extrajudicial killing kay tutok patigas no kaunsilor sang Escalante ang pagpatay kay atong Bin Ramos mga pamatuod din na no ang pagpanglapas ang tawhanon nga kinamatarong sa Pumuluyo Laklago no. Sa number 9, ginatalakay sa karon sa Sanggunian Panlungsod sa Bacolod ang ginahingyo sang firecracker vendors, mga manugbaligya prutas kay sang Diocese of Bacolod nga makanegosyo sa Bacolod Public Plaza. Sunod sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, may sulat ang grupo sa mga negosyante sang palupok, mga manugbaligya sang prutas kay Diocese of Bacolod nga kuntani tugtan sila nga maghimo sang Christmas Bazaar sa Bacolod Public Plaza. Ang mga magabaligya sa palupok sa reclamation area ginabutang sang syudad, samtang ang mga nagabaligya naman sa prutas sa palibot sa Bacolod Public Plaza. Ang Diocese of Bacolod naman may Christmas Bazaar sa tabok sang Bishop's Palace kun Disyembre. Suno kay Familiaran, ila pa ini nga talakayon sa konseho. Pero nagapanugyan ang Bacolod Emergency Operation Center nga kung may negosyo gidman sa plaza, dapat sundon ang tanan nga mga protocols. Isa lang ang entrance kag exit, may nagakuha sang body temperature, may scanning sang backtrack, kag sunod ang physical distancing, kag nagagamit sang face mask kag face shield. Sa number 8, mahimo sa Disyembre 20, may resulta na ang ginapatigan nga preliminary investigation sang Provincial Legal Office angod sa ginasiling pagpagwa sa nga pila ka mga public documents sa isa ka job order casual gikan sa talatapan sang Provincial Treasurer's Office. Sunod kay Attorney Alberto Nelias Jr., ang Provincial Legal Officer sa Negros Occidental, nabato na nila ang sabat ni Anay Provincial Treasurer Nilda Generoso sa show cause order nga ginpapanaog sa iya angot sa ginasiling pagpagwa sa mga dokumento sa Treasurer's Office ng isa ka job order worker gabi sang Nobyembre 26. Mismo si Provincial Administrator Rayfrando Diaz ang nakasugata sa amo nga JO worker. Namlag pa ginsiling na ni Diaz nga ginpahayag ni Generoso nga wala siya sang kahilabtanan sa pagpagwa sa mga dokumento nga nagalakip sang deposit and collection report
kag indi amo ang pagpagwa sini. Suno kay Yanelias, ilaman pasabto ng JO worker pero napahayag na sini nga si Generoso ang nagsugo sa iya sa pag-dispose sini. Ginapat og paman kung bala ang mga dokumento nga iga-dispose kung tani may epekto sa talatapan sang Treasurer's Office. Dugang pa ni Nelias, may nagkakaigo nga proseso nga ginasunod sa pag-dispose sang kasubong nga mga dokumento. Ti subong ang assumption na dakit tungod ang JO under sa office ng Provincial Treasurer's Office, there is a presumption nga the order came from the Provincial Treasurer herself. We will request from Attorney Bolivar also an inventory of all the documents to check if there are also, there have been documents which were disposed with no authority. So far, wala pa man findings. Sa number 7, isa ka call center agent ang ginaresto matapos makuhaan sa pusil kag ginreklamo sang iya babae nga gindala sa reclamation area sa Bacolod. Gindakop sang kapulisan ang 31 anyos nga call center agent kasi Felix Feria matapos makuhaan sang arma sa sulod sang iya nga salakyan kagabi. Siya ang nadakpan sa reclamation area upod ang isa ka babae nga iya upod nga call center agent nga nangayo naman sa bulig sa otoridad. Sunod kay Police Captain Leo Estopa, ang 23 anyos nga babae ang nagpabalo sa iya abyan nga mangayo sang bulig sa pulis bangod ginpilit siya nga dalon sa reclamation area ni Feria. Magapadulong lang kuntani o kung mapadulong lang kuntani pauli sa ilang nga balay ang babayi o galing siya ang gindala sa Bredco. Kag iya nakita nga may pusil pa ang sospek. Pagrespondi sa pulis na recover ang 45 caliber pistol sa kay Feria nga may 3 ka mga bala. Siya ang gidetain sa Police Station 2. Sa number 6, duha patay, isa naman sa maron sa separado nga insidente sa nga pagpaniro sa syudad sang Silay kag Calatrava sang Domingo. Duguan na bangod sang igo sang bala sa maabtan sang iya mga abyan si John D. Dumalaog Domingo sang gabi sa barangay Mambulak sa Silay City. Sino kay Pulis Major Rolly Pondevilla, hepe sang Silaya PNP, nagainom lang upod sang iya barkada ang biktima sang amo nga gabi pero si Dumalaog ang ilagin bilin sang sila ang nagbakal sang dugang nga ilimnon. Pag-abot nila may mga igo na sang bala ang biktima kag wala na ini matabangan sa ospital. May suspect na sa karon ng PNP pero ila paanay gintago ang identity tubtub nga mapasakaan na ini sang kaso. Samtang isa naman ang patay kag isang pilason sa pagpaniro sang amuman nga adlaw sa barangay Makasilaw sa Calatrava. Sa investigasyon sang PNP, nagpamulang lang ang biktima nga Sanday Bonifacio Bargamento kag Ruel Heno upod sang iban pa sang gulpi lang may mag-abot nga 5 ka mga armado. Ila gintiro sa ulo si Bargamento nga iya ginkamatay. Nasalabat naman sang bala si Heno kag nga karon ginabulong sa ospital. Padayon pang investigasyon sa nga Calatrava PNP sa kaso. Sa number 5, Dumaguete City nagapabilin nga may pinakamadamo nga active cases ng COVID-19 sa Negros Oriental. Naglabot na sa 41 sa karon ang active cases ng COVID-19 sa Dumaguete City matapos nga madugangan sang siyam ka kaso sang kahapon. 103 naman ang total COVID-19 cases sa Dumaguete kung sa diin 56 diri ang nag-ayo na kag 6 ang nagtaliwan. May 3 ka mga bag-o nga kaso sa COVID-19 ang Sibulan kag tag-isa naman sa Dawin kag Tayasan. Magluwas sa Dumaguete City ang Sibulan kag Baay City amo ang may double digit nga kaso sa COVID-19 sa probinsya. 11 sa Sibulan kag 10 sa Baay City. Ang iba naman nga LGU hindi maglabot sa 10 ang mga kaso sa COVID-19 kag may 9 kay mga LGU nga wala na sang active cases sa COVID-19. Sa number 4, tigayo na nga nakabalik sa ilang mga lugar ang tribo sa mga badyaw kag wala na sa may nabilin pa sa probinsya. Suno kay Zephard Kailian, ang pamuno sa Provincial Incident Management Team, 136 tanan ka mga badyaw gikan sa Sagay kag Victorias ang ginpapauli na sa Zamboanga, Basilan kag Sulu. Lakip na diri ang tribe leader nga nagpositibo damlag pa sa COVID-19. Kung may nabilin man sa probinsya, ini sila ang mga nagpalangasawa o kung nagpalaman na sa mga taga Negros. Pero ang mga grupo sang badyaw nga may tribal leader ang tanan nakabalik na.
Pero kung magbinalik man ang mga badyaw sa probinsya, ini sila ang hindi mapunggan. Hindi ko kita mapasalig hindi sila magbalik next year, no? Siyempre, may generous ang mga taga-Negros, no? Di ba? So, hindi ko ka-assure, no? Wala kita assurance nga mabalik sila and then may right to travel man na sila. Sa number 3, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry magahingyo sa Bacolod Emergency Operations Center nga hindi lang anay pagdayunon ang plano nga ligwaton ang mga protocol para sa mga returning residents sa Bacolod. Damlag pa, ginpahayag ni Bacolod EO Executive Director nga ang plano nila nga i-recommend sa alkalde nga hindi na pagpaidalom sa swab test kag quarantine ang mga mainabot nga returning residents sa syudad basta mayara na sila sa negative RT-PCR test sa lugar nga ila ginhalinan. Iniagud masiguro sang syudad nga negatibo na sila sa pag-abot kag makakinot pa ang syudad sa mga galastuhon sa pagtinir sa quarantine facility. Sunod sa Chief Executive Officer sang MBCCI nga si Frank Carbon, temprano pa para himuon ini bangod ginapaabot nga madamo ang mga pinauli sini nga bulan sang Paskwa kag mahimo silang malatnan sang virus sa airport o kun sa eroplano. Ining rason sang MBCCI kun nga dapat magpaidalom sang ihapon sa swab test kag quarantine ang mga returning residents. Dugang pa ni Carbon nga kun magsaka na naman diwat ang mga kaso ng COVID-19 sa Bacolod, maapektuhan na naman ang bag-o lamang nagbukas nga mga negosyo. Para na kami nga mga negosyante nga nag-agree na, kag-expend na, nag-reinvest, nag-take risk ng million, hindi man madisgrasya ang amon nga reinvestment. No? Namak mo basing lumukok sa munti. Malakda naman kita. Ano na lang namuna nga mong reinvestment na? Kasi na utang mo naman liwat. Sa number 2, masobra na sa 3,000 ka mga locally stranded individuals kag returning overseas Filipinos ang tigay nakabalik sa Negros Occidental humalin sang Disyembre 1 tubtub 8 lamang. Suno kay Zephard Kaelian, ang pamuno sa Provincial Incident Management Team, tuman ang pagsaka sang arrivals na tungod man sang holidays. 2,443 diri mga locally stranded individuals kag 628 naman ang mga ROF. May pila na ka mga local government units ang naghinyo sang suspension sang arrival sa mga LSI kag ini ang napatuman na. Kag sang sini lamang ginaprubahan man ang moratorium sa pag-abot sa mga LSI sa Himamaylan kag Victoria City kag Banwa sang Calatrava humalin Disyembre 21 tubtub Enero 3 kag sa Kawayan naman humalin Disyembre 20 tubtub Enero 3. May mga pending pa nga request sa suspension sang arrivals ng LSI suno kay Kaelian. May mga quarantine facility sa pila kay LGU suno kay Kaelian nga puno na kag mayara naman sang ligwa pa. Ginapaabot na sang probinsya ang pagdagsa sa mga pinauli sa bulan sang Disyembre. Naaprubahan man ang moratorium sa pagpauli sang LSI sa probinsya sa Disyembre 24, 25, 31 kag Enero 1. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, 5 ka mga commercial establishment sa syudad sa Bacolod ang nabiktima kag ginsaskuhan sang nagpakuno-kuno nga si Vice Mayor Elcid Familiaran. Iban diri sa ila, ginpangayuan pa sang load. Yaring report. Last 10 kahapon sang aga, nakabaton sang tawag ang staff sang Sanders Coffee and Sausages sa may dalan sang Lacson. Sunod sa tag-iya nga si Fritz Varca, ang caller, nagpakilala nga si Bacolod Vice Mayor Elcid Familiaran. Nag-order siya sa mga pagkaon nga para sa 28 ka mga persona. Ginpreparar man sang mga staff ang tanan nga pagkaon nga good for 28 persons. Anong inyong menu? So, ginlawag man ang mga best sellers ang akon nga staff. Tapos, after siya, nag-order siya. Pag order nila, maabot sila kuno by 12 o'clock. So, naghatag man siya number nga basi kung kumpleto na kuno, pwede siya ma-reach out sa inadang number. So, amo to, salig man ang akon nga mga crew. At this time nga daan nga grabe ang pandemic. Gakuan man sila in good faith, maka-sales man kami mo doon mo na bala. So, ginkuha gidya, gin-grab gidya nila yung opportunity.
Dugay-dugay, liwat na naman nga nagtawag ang nagpakilala nga si Familyaran. Nagpapalihog nga mapabakal sang ilim noon. Dito na amat-amat nga nagduda si Varka kag nadumduman niya nga may kasubong man sini nga insidente nga natabo sang una kung sa diin may mga kalan-an nga ginpang saskuhan. Doon natabo na ni sang una. So, why lang ko gid kabalo kung san o, kag kung diin, kag ang uno nga restaurant. So, nagtawag ko balik. Siling ko, tsa, feeling ko prank gid nimo. Siling ko, hindi ni sila tuod ng mga tao, hindi na kay Mayor Elcid Familyaran. So, if I were you, i-out na ang tanan nga food nga naluto nyo na. Suno kay Vice Mayor Familyaran, isa lang ang Sanders sa limatanan ka mga commercial establishments nga ginsaskuhan sa persona nga nagpakuno-kuno nga siya. Sang Biyernes, may water delivery man nga nagsaka sa Vice Mayor's office para mag-deliver sang 30 ka mga 5 gallons nga purified water. Wala man si Familyaran, naka-order sini. So last Friday, may ari ko di was here. Pag-deliver sang water. Yes, ang living water refilling station. So, I think I decided nga i-post ko na lang so that ang iba hindi hindi na ma-victimize. And that hindi sinalahog na prank subong start pa lang recover ang aton mga businesses, especially yung food business. Kagabi, naibaluan niya na lang nga may apat pagitanan ka mga commercial establishments nga ginpang-orderan man sa amo nga persona kag ginsaskuhan. Iban diri sa ila, ginpangayuan pa sang load. And kuan mo, medyo with authority, amo nang kunong dating mo. Load din na lang ko 1,000, dito na lang kabayaran. Hindi na duda ka na Suno kay Familyaran, hindi kaladlawan ang ginhimo sang amo nga persona ilabi na para sa mga restaurant nga nagaamat-amat pa lang sa pagbangon sa pandemic. It's not good na hindi na namin ang lahog for me. Or kung ako i-destroy nyo, you cannot destroy me with that kind of style. Because damo kilala ya sa akin. So stop na. So, kaintindi kung ano ang purpose nila. Kung gubo nila si Mayor Elcid at the expense of small business establishments, daw mo na bala. So, why ko kaintindi kung ano, sir, ang ilang gina-after. Or tripping lang, sobrahan na gid ka board ko. Nakig-angot na ang vice alkalde sa PNP sa kung ano ang pwede mahimo para makilala ang nagapangsasko kag para mauntat na ang iya nga pagpanunto. Kag sa good vibes, kung madamo sang negosyo ang nagpanirabangod sang pandemya, diri sa Bacolod may mag-asawa nga chef nga nagsugod sing ila fine dining restaurant. Ini samtang hindi pa sila makabalik sa Hong Kong kung sa diin mayara sila sang restaurant kag catering business. Atong sila kilalahon sa report ni Martigo. Nagapanag-iya sang restaurant kag catering business sa Hong Kong ang mag-asawa nga Sanday Dennis kag Anuska Villanueva. Masami sila nga naga-cater sa mga events sang sikat nga mga Hollywood singers kag dalagko nga kumbuyahan. Lunsay sila nga taga Bacolod City kag nagpadulong sa Hong Kong kung sa diin nagsugod ang ila negosyo. Wala sila sang formal training sa pagluto kundi sila mismo ang nagtudlo sa ila kaugalingon, pinaagi sa ila mga abyan nga cook kag paglantaw sa mga cooking show sa telebisyon. Nagatrabaho si Dennis bilang bartender sa isa ka hotel sang amat-amat siya nga nagtuon kung paano magluto. Before that, we didn't even know how to cook. Both of us. But because we've been working in F&B for quite some time, we know the taste of the food. We know good food because all my good friends are chefs also. So, you know, you have your staff meal and then halfway through the night, you wink, wink, wink. Hungry, they'll feed you. Mahilig naman magluto ang amay ni Anuska, gani bangod sang iya kahidlaw sa mga ginaluto sang iya amay nga nagtaliwa na, iya inigintun-an kag napuslan bilang palangabuyan sa Hong Kong. And when I went to Hong Kong, I had to, because I miss his cooking, so I had to learn how to cook his way of cooking just for me not to miss it so much. And that's how I started, and I cook it for my family. And actually, when I was younger, I dreamed of having my own restaurant, but it was just a dream. I didn't really think that it would come true someday.
Nagsugod lamang sila sa isa kagamay nga deli take-out business kag karon may kaugalingon na nga restaurant kag catering business. Pating iya 4 ka mga kabataan ang nagabulig man sa ila negosyo. Sa ila pagbakasyon sa Pilipinas sini nga tuig, wala na sila nakabalik sa Hong Kong bangod sang COVID-19 pandemic. Gani nagdesisyon sila nga magbaton sang catering orders kag magbukas man sang isa ka fine dining nga restaurant sa Bacolod samtang hindi pa sila makabalik sa Hong Kong. We just got stuck during lockdown, so we decided to open instead of just lying there eating and getting fat. So we might as well do something with our time. Hindi tanan nga nagasulod sa food and beverage business ang madinalagon, gani para sa kay Dennis kag Anuska. Swerte kag determinasyon ang nagdala sa ila sa kadalagan sang ila negosyo sa Hong Kong. What I've learned is every 10 restaurants that open, which is I think I'm 80% right, 7 will close, okay? 1 will struggle but will make it. 2 will be always a success. And we're lucky that we made a name in Hong Kong. Keep on doing what you do best. If you fail, keep on getting up and just get right back into whatever it is that you think you failed in doing. Don't lose, don't be discouraged. We have fights. We don't get along in the kitchen actually, but we are still stronger than ever. Sa Biyernes na magabukas ang ila restaurant sa Eroreco Subdivision sa Bacolod. Nagalaom sila nga matilawan man sang mga Bacolenyo ang ila pinasahi kag original nga mga recipe nga ila ginaserbe sa ila mga customer sa Hong Kong. Marty Go para sa Digicast Negros. Barb, sa time sa pandemic, kadamaan sa mga kalabanan sa mga negosyo yung nagasarado, ba't sila nakakita opportunity na magbukas ang negosyo dito sa Bacolod? Maybe Ruming, they were thinking, high time man nga ang Bacolod makatilaw sa kung ano man ang gina-offer nila. Barb, fine dining ni Abala Barb. Kag celebrity, ilang mga clients sa Hong Kong. Damo man diig ka sara, I think, ang Bacolod sa fine dining. Oh, kag may celebrity nga nakatilaw kagabi, isang ilang pagkaon. Mart, namin Marty Go, Mart. Grabe gid enjoy ako na Barb. Kag syempre Barb, no, it's high time nga makatilaw tayo, especially nga Christmas season. Baka namin sa try new things. Kag especially, yes, I know, right, diet gid. Kag 16 days na lang Pasko na. Kag amoy adto mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat patas kag balanse ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.